Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Alas 6:11. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Tanghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw, Miyerkules, Marso 18, tuig 2020. Makitaan kag mabatian man live sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag naman si Aksyon and Defensor. Kakaron sa aton mga pangulong dinalan, una sa balita lokal, mag-utod patay, 3 pa kaiba na hospital matapos magkaon sa magkahililo nga kasag sa banwasang hinubaan. Skeletal workforce sa Kapitolyo Provincial mahimo ipatuman. Sa mga balita nasyonal, patay sa COVID-19 sa Pilipinas, nagsaka na sa 17. DBM yin klaro nga ang pangabay nga temprano nga pag-release ang 13th month pay para lang sa pribado nga sektor. Sa balita international, pag-inom sang ibuprofen para sa COVID-19 symptoms ginapalikawan sang World Health Organization. Kag sa aton balita sports, pila ka mga Pinoy nga boksidor nagpaidalom sa self-quarantine. Sa balita entertainment, staff kag co-actor ni Christopher De Leon sa isa ka teleserye ginengganyo nga mag-self-quarantine. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:14. Detalye sa mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad.
establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs. Sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:17, pabalik diri sa aton na Aksyon Balita Evening Edition. Kagaron sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Patay ang mag-utod sa banwa sang hinubaan matapos ginaligar nga nahilo sa pagkaon sang kumong-kumong ukon krokodlong nga isa sa bangasay sang kasag. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpahayag ni Municipal Fisheries Program in Charge Agriculturist 2 Jimmy Cambarihan, una nga ginbawian sang kabuhi sang mag-abot sa hospital sang hinubaan ang 6 ka tuig nga manghod kag napatay man ang 8 ka tuig sini nga magulang. Ginabulong naman sa hospital diri sa syudad sa Bacolod ang amay nga si Bernard Floro kag iloy nga si Jovelet Magno. Pati na ang kamagulangan sini nga babae nga nagaedad sang 11 anyos. Sunod kay Cambarihan, Marso 16 sang nanguwa ang amay sa baybay sang mga sahi sang kasag. Kag ginluto sang Marso 17 sang aga agud isudan sa pamahaw. Dugang pa ni Cambarihan pagkahapon ila nabaton ang report angod sa pagkahilo sang pamilya sa sitio Bagtik, Barangay Bulwangan, gani ila ginbuligan agud nga madala sa hospital. Nagapati naman si Cambarihan nga nahilo ang mga biktima bangod ang kumong-kumong ukon krokodlo nga may scientific name nga Zosimus aenus ang nalakip sa mga magkahililo nga kasag sa Pilipinas. Sa aga, pamahaw nila, pagkaugto, amo na tong natabo nga dala sila diri sa district hospital diri sa Bakuyangan, Inubaan. Ang ila na kaon, gid may nakuha kung specimen ang isang karapis bala o kung alok basang crab, amo gid ang krokodlong gid. Ang kabahin sa pagpahayag ni Municipal Fisheries Program in Charge Agriculturist 2 Jimmy Cambarihan. Ginaplanuhan naman sang gobyerno probinsyal ang pag-implementar sang skeletal workforce sa Kapitolyo Probinsyal bilang tikang agud malikawan ang paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 ug COVID-19. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, ginmanduan ang mga department heads nga magdihon sang plano angot sini kag isumiter kay Gobernador Eugenio Lacson agud maaprubahan. Kung matigayon sunod kay Diaz, pila ka mga empleyado ang mag-aobra lang sang ilang trabaho sa puluyan, samtang
samtang ang iban sa Kapitolyo kag sa masunod nga adlaw sila ang magabuslanay. Nagasalig si Diaz nga mangin positibo ang resulta sang sini nga plano. Una nga nag-implementar sang skeletal workforce ang sangguniang panlalawigan matapos kaubigon bilang person under monitoring sa COVID-19 ang isa ka technical assistant sang isa ka provincial board member. Ang St. Anne's in Cadiz City to be our COVID. Sa iban nga balita lokal, ginmanduan ni Governor Eugenio Aksyon ang mga alkalde sa Negros Occidental nga ipasiguro nga hindi maapektuhan ang supply sang importante nga mga kinahanglanon para sa pagkaon kag bulong sa mga tika nga gina-implementar batok sa coronavirus disease o kon COVID-2019. Sandig sa memorandum nga gin-issue sang gobernador na petsahan Marso 18, iyagin pangabay ang mga local chief executives nga maghimo sang tikang para mapasiguro nga hindi maapektuhan ang rota sa mga salakyan sa mayor nga dalan nga nagabiyahe sa mga essential products. Marso 15, sang una nga ginpermahan ni Aksyon ang executive order nga temporaryo nagapasira sa mga borders, ports kag airports sa probinsya tubtob Abril 14. Sa katapusan nga balita lokal, pag-aabiyabihon sang Bacolod Interagency Task Force sa tion nga mayara sang volunteer nga luyag magbulig sa mga frontliners sa syudad kontra COVID-19. Suno kay Dr. Grace Tan, spokesperson sang task force, kulang ang ilang mga personnel para magpahamtang sang health workers sa 4 ka mga checkpoints sa syudad kang nagabulig sa ila sa karon ang mga volunteer gikan sa Red Cross. Suno kay Tan, importante sa mga luyag mag-volunteer nga interesado kag hapos tudluan kag pwede sila magpakig-angot sa numero sang COVID-19 hotline 432-3871-273 o kon 0951-874-7248. Ginklaro ni Tan nga ini ang volunteer work kag wala sang compensation. Samtang temporaryo nga ginsuspender sang CHO ang pag-issue sang health card, sanitary permit, basic food safety classes para matuman ang luyag sang gobyerno nga magpahimunong ang tawo sa ila sini mga balay. We not give the manpower. We requested for volunteers, pero I think Red Cross is there already. They're willing to help. Eventually, makita ni sa iba na volunteers nga they would want to help. Ma-help na sila. Ang kabayan sa pagpahayag ni Dr. Grace Tan. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:22. Detalye sa aton mga nagapangunang balita national pagkatapos lamang sa mga ini. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte halin sa Talisay hasta sa San Carlos kag sa sur halin sa Bago hasta sa Hinubaan para man ini sa inyo nga proteksyon while we avoid infection among the residents of Bacolod. It can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes. Nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila kag kung pwede
sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kag ang iban pa nga ara nagaatubang sang sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga kabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig. Sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:27. Kakaroon sa detalye sa aton mga nagapangunang nga balita national. Nagdangat na sa 17 ang patay, samtang 202 naman ang kumpirmado nga kaso sa coronavirus disease o COVID-19 sa Pilipinas. Base sa records ng Department of Health, isa ka 58 anyos nga Pinoy nga taga Lanao del Sur nga may travel history sa Malaysia, isa ka 65 anyos nga Pinoy nga taga syudad sa Pasig nga may travel history sa London, kaga isa ka 86 anyos nga Pinay nga taga syudad sa San Juan nga wala sang travel history o exposure sa COVID-19 positive patient ang 3 ka panibag-o nga napatay. Ang 58 anyos nga Pinoy may aras sang diabetes kag napatay bangod sang acute respiratory disease syndrome secondary to COVID-19. Ang 65 anyos nga Pinoy napatay naman bangod sa ARDS secondary to COVID-19, pneumonia, hypertension kag diabetes. Samtang ang 86 anyos nga Pinay napatay bangod sa chronic kidney disease secondary to hypertensive nephrosclerosis, ischemic heart disease kag peripheral arterial occlusive disease. Samtang nadugangan naman sa 15 ang panibagong nga kaso sa nagpositibo sa masakit kag may 7 na ka mga naka-recover. Mahiwo nga magsaka pa sa 75,000 ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas sa sulod sang 3 ka bulan kung wala sang proper response kag kooperasyon halin sa publiko. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, iniisa lamang ka modeling estimate nga ginhimo sa mga eksperto kaupod sang World Health Organization kag sa mga epidemiologist sa Pilipinas kag ginpahayag nga ang 75,000 ka kaso mahimo ma-record sa pungsod kung hindi masunod ang mga proper intervention. Dugang pa ni Vergere nga mahimo lamang mapunggan ang pagsaka sang kaso kung mapatuman kag ginasunod ang istrikto nga mga tikang kaangay sang social distancing. Ginhalimbawa ni Vergere ang pagsakay sa salakyan sa diin kung ang isa ka personang i-infected sang masakit mahimo makapasa sang virus sa duha niya kakatupad sa pagpungko. Sa naibaluan sa mas sobra 1.2 milyon nga populasyon sa Pilipinas, ang pungsod naka-record na sang 202 ka kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Sa among nga numero 7 ang naka-recover, samtang 17 naman ang napatay.
Ginklaro ni Budget Secretary Wendell Avisado nga ang mga pribado nga sektor lamang ang ginapangabay nga mag-release ng 13th month pay sang temprano bangod ang mga empleyado sang gobyerno padayon naman nagabaton sang sweldo kag benepisyo bisan ginapatuman ang enhanced community quarantine o kon ECQ. Suno kay Avisado wala sang anuman nga plano angot sa temprano nga pag-release ng 13th month pay sa mga empleyado sang gobyerno angot sa temprano nga pag-release ng 13th month pay sa mga empleyado ng gobyerno tungod kompleto man ang ilang nga benepisyo sa pihak nga hindi sila mag-report sa opisina tungod sa ECQ. Umpisa alas 12 sa tungang gabi Marso 17 ang bugos nga Luzon ginpaidalom sa ECQ tubtob Abril 13 kay ginpatuman ang restrictions sa biyahe sa region bilang tikang agud na punggan ang paglaptas ng COVID-19. Una nga ginpangabay ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga pribado nga sektor ang temprano nga pag-release ng 13th month pay bilang pamaagi agud ipakita ang solidarity sa mga Pinoy. Sa katapusan nga balita national, bukas si Transportation Secretary Arthur Tugade sa adjustment sa renewal sang lisensya sa Land Transportation Office kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Suno kay Senate President Vicente Soto III, nagsugilano na siya kay Tugade kag ginpahayag nga maga-issue sang extension sa renewal of licenses sa LTO kag LTFRB tubtob katapusan nga adlaw sa bulan sang Abril. Ang tikang ginhimo agud mapahaganhagan sa problema nga nagatuga o natuga sa publiko kasunod sang implementasyon sang Enhanced Community Quarantine sa Luzon para mapunggan ang paglaptas sang COVID-19. Natala na nga magpagwa sang official guidelines ang DOTR para sa mga nakaschedule nga mag-renew sang ila sini nga lisensya. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:31. Dugang ang mga detalye pagkat ako mga detalye sa mga balita sports kag sa aton man balita international kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19. Disseminate information on COVID-19 status and prevention. Activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense.
This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and tanuds, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under Nasa aksyon! Sa detalye na sa Balita International, ginrekomendar sang World Health Organization sa mga tao nga may sintomas ng COVID-19 nga likawan mag-inom sang ibuprofen o kon ibuprofen matapos ang paandam sa mga French officials nga ang anti-inflammatory drugs ang makapalala sa epekto sang virus. Ang paandam nagahalin kay French Health Minister Oliver Véran matapos ang pagtuon sa Lancet Medical Journal nga ang enzyme nga ginaboost sang inflammatory drugs kaangay sang ibuprofen ang makapalala sa COVID-19 infections. Sunod naman kay WHO spokesman Christian Lindmier sa karon nga tun-ana sang UN Health Agency expert ang ini nga impormasyon para sa dugang pang guidelines. Sa karon ila ginarekomendar nga mas maayo nga paracetamol na lang ang inumon kag hindi ibuprofen para sa self-medication. Kag sa aton sports balita, nagpaidalom sa self-quarantine ang pila ka mga Pinoy nga boxidor matapos ang Asia Oceania Olympic Boxing sa Amman, Jordan. Si middleweight silver medalist Yumer Marshall kag women's flyweight Irish Magno ay nagpaidalom sa quarantine sa nag-abot sa Pilipinas. Si Magno kag ang iya teammates ay nagpaidalom na sa 14-day isolation matapos nagabot gikan sa Jordan bangod sa pamahog o paandam sa COVID-19 pandemic. Sunog kay Magno, yara siya karon sa Baguio kag naga-self-quarantine. Sa ato naman nga Balita Entertainment, ginainganyo sang ABS-CBN ang tanan nga staff kag co-actors ang damlag lang nagpositibo sa COVID-19 nga aktor nga si Christopher De Leon nga magpaidalo man sa self-quarantine. Ang broadcast network ang nag-release ang ila statement adlaw sang Miyerkules. Nasaad sa ila statement nga samtang ginpauntat ang mga tapings sang tanan nga teleserye, padayon sila sa gihapon maga-monitor sa sitwasyon kag magahatag sing assistance kag support sa mga apektado. Ang safety man sang ilang artist, mga crew, production team kag ila pamilya ang pinaka-importante. Madumduman, Martes ang gabi sang ginkumpirmar ni De Leon nga positibo siya sa COVID-19 kag nahibaluan may nagapadayon nga teleserye sa among network. Si De Leon ang ikaduhang Filipino personality nga nagpositibo sa virus, samtang ang una amo si Senator Juan Miguel Zubiri. Sa balita, nasa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time na 6:38 kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga balita dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Miyerkules Marso 18 tuig 2020. Kami ang inyo mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag naman si Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.